So wala di pa ma-specific. Pero dahil mo na yung 39 kung 32. Adin? 39. Din ka sa San Isidro. Then Pinano gid na trabaho naton, gahimo ka sang longganisa, chorizo, ha? Ha? Ano comment ka kung ano Okay. Ati, No amo lang, comment bigyan si mo, eh. Bigyan. no comment Okay. si alias din no. Mga bandera, upod nato pero no si Officer Richard. Police Captain. Kamadira lang yung operation, no? Baka kasi ni subject person. So, ang captain paano naging patigayon ng operation sa imo sa mga trupa ni diri kay alias din captain. Ano may yung gabi sa pagpalamatik at sa mga followers nila sa natigayon ini no ang baybas sa mga gabi kay mga 2 weeks naman nga monitoring naman sa iya. Basta natigayon sa subong nga gabi ang baybas. Anong matutuod ni tingala ni alias din captain? Alias din ang ko yung ngalan is si Noradin Saragusa. Pangidaro niya sa buong is 39. Tapos membro ni sa sang LGBT. Sa background sining subject person naton, anong trabaho niyo sa ni captain? Wala naman na magkakaroon kung ano trabaho ya. So sa kada dukas mana yung monitoring, ano ang kalabanan sa iyang mga parokyano? Mostly ano gid kaga di niya ginakuha ang gusto nang nabalik captain. Ang mga parokyano yung kalabanan is pareho yung mga LGBT man lahat. Ang mga kuwan man dito mga gagalamit ng sa ginagawa niya droga dito sa San Isidro. So anong classification kasi ni sa iya captain? Nabilang na siya sa street legal individual. Okay, for this information sa Chimpo sa Bandira Iloilo at sa accomplishments, congratulations with Police Captain Mr. Olivero, sir. Damo ka na salamat, no? Okay, inyo matiyan si Police Captain Sa Olivero. mga kabistado. Nakita na to no kaga nabatian ang tingog sang bago no nga nagapamuno dira sa may Haro PNP si Officer in Charge Police Captain Lester Oliveros. Captain. Sa ato lang estimate, no? Pero siyempre ang lab nila ang estimate lang natin mga 5 grams nisa. 5 grams. Kag babanta may mga sa 35,000 yung bili. 35,000 sa Philippine market value. Sa market value. Okay, so amoy na no ang pagpahayag ni Police Captain Mr. Olivero. So yung pamangkot naton. Ini apat tanan ka mga sachet sa suspected siya mo. Lakip na dira ang may basta item, no? Yara sa 5 gramos kag may estimated market value do 34 to 35,000. 34 to 35,000 pesos ang bulubanta diri no sa 5 talang ka gramo. Sa mga late viewers naton, nabaklan ini sa sang aton pusher buyer no sang isa ka sachet sang suspected siya mo gamit ang 1,100 pesos no nga bas money. Pagkatapos ginsulod ini sa may pouch no sa may box may kalokaitan nga ito makita naton dira ginsulod ang may bas money. Pagkatapos ang gina-search sa sang aton sining otoridad nakuhaan ko isugang sang tatlo ka sachet no sang suspected siya mo. So all in all apat ilitalan pati ng by basta item no kag nakuha pagit sa paginakop sini ang isa ka keypad nga cellphone nga Cherry Mobile no kag di pamangkot nato si Noradin Saragosa mga kabistado na may libutan na siya. Mga bandera tagaan na rin siya taga San Isidro kag Miss Saragosa, ano imong plano sa palabuton nga Valentine's Day? Yes.
Ano ang imong plano sa palabuto nga Valentine's Day? Kinadakpan ka na? Ha? Huwag ka plano? Okay, this time na pa dayon ko lang yan din. So sa gihapon no, ginay pintore ng gihapon, no, ang wala po ka nga illegal na droga sa sining suspect naton, no. Ito lang mahimo ko sa mari. Okay. Okay, okay, sige ma-recap kita kaya nga pila na to sa mga late viewers na pamangkot, no? Sunod Okay, no, mga tak na alas 8. Police Captain Mr. Oliveros, mga bandera amo ining officer in charge mo, o sa Diri gyapon kita, no, sa may public plaza sa Haro, no, kung sa din mo ining suspect, diri siya ang ging ging baklan sa illegal nga droga, no. Isa ka LGBT, no, nga nabaligya sa sining illegal nga droga, wala man sing trabaho kag wala man sang negosyo, pero ang negosyo amoy ni ang pagbaligya sang illegal nga droga, si alias Saragusa, no. So amo ini mga kabandera, no, natigayon ini siya nga matakop pinagi sa drug by bust operation sang SDF 3 naton araw PNP diri sa may pamla may sa Graciano Lucena Park tungkol ng Haro Plaza naton Haro public sige, plaza Apollo. naton diri sa may ano dito diri kinsa na baklan sa may dinosaur la ari ipakita na kita yung dinosaur sa plaza niyo dinosaur diri dampi diri sa dampi na tigayon yung mga baklan nga aton nga confidential agent mga kabandera, no? Kaga amo yan to, no? Ti apat tanan alias Jesus Saragosa nadakpa sa dinosaur sa Plaza Haro. Oh. Ang hindi ko galit sa yung dinosaur dito kay ti Kanisa. Kana palagi mo napakan sa dinosaur. Sir, Kawat. Kawat. So ari na, no, gahinga post na. Ang aton nga pag kapirma na ang witness, isa ka barangay kagawad,
diri sa may distrito Sangharo, mga kabisado. So, dugay ka na nagabligya, ha? So way gigasabat, no? Dugay na siguro ni kay way sa kasabat, no? Ang ini nga suspect sa pagbaligya sang illegal nga droga, no? Pero ang mga kapulisan naton wala untat sa pagmanman sa mga nagabligya kag naga-maneuver sang sini nga mga droga, no? Diri sa may distrito Sangharo, mga kabisado, no? Kita di sa may radyo pistado, suportagin kita sa drug on war sang aton mga katapos sa kapulisan. Subong, no, amat-amat na sila wa, no, kag amat-amat man sila, dakpan, no, ang ining mga drogarista naton ang nagabligya sang droga, mga kabisado. So may mga plano pa nga magbaligya droga, no, panugyan namon sa inyo nga kuidaho gid. Mga kabandera, no, ining drug bypass operation sa diri mga Sakto gid, dinosaur gid. ano ni chimpanzee. Sino ni kagawad mo? Muraden, Zaragoza, Cordero, taga San Isidro, Aro. Location. Location eh. Oh. Umbot-ambot nga international lang nga tao man da sa Laban eh. Laban, no? Siyempre, Oo. Sabi ko lamayo ginabligya ya. Okay, nasa gihapon. Wala kay diya na trabaho yan eh. Wala na siya ganda. Wala sa gambati mo ni bigya siya boy. Kaya malaya, malaki Hindi din. na dakpan sa mo. No comment ang ya kano. Ang bligya ya no No comment. comment ang paligaya. So manino, yara na. Ang Kita nato no, si Ringen, Noradin Saragusa.
pungko sa may ikog sa Kuha na yung mga kamot ni mapapicture na. Mga bypass money, amo ang 100,000 pesos mga kabisado. Okay, no? Karon na sa may paginakop sa Haro PNP si Saragosa kag siya no ang magapangatubang sa paglapas sa raying nga Republic Act 9165 o kana Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000 to. Kaupod naman si Kabisadong Bonnie Sumblingo kag ini si Kabisadong Aaron gikan diri sa may Haro, syudad sang Iloilo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.